bed capacity nga modular hospital ang pagabuksan sa Barangay Suok, Arevalo, agod mag-cater sa mga COVID-19 patients. Pagabuksan na ang 30-bed modular hospital nga ginpatukod sang lokal nga panguluhan. Inibilang pagpanghanda sa Delta variant kag COVID-19 surge. Kaupod sang Department of Health Region 6 kag the Medical City Iloilo pagabuksan ang ini nga pasilidad para sa mga mild kag moderate COVID-19 patients sa syudad sang Iloilo. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga ginahulat na lang sini ang duga nga supply sa mga medical equipments nga pagausaron sa modular hospital. Ready na ang aton nga modular hospital before the end of the month, no? We can accommodate up to 30 beds. Ang Medical City mabulig sa aton sa management. Ang DOH mabulig man sa aton sa mga ibang facilities kag workers. Nahibaluan isa sa mga programa nga kabahin sang Wheels Initiative ni Mayor Treñas amo ang health. Gani prioridad sang alkalde ang ikaayong lawas kag seguridad sang mga Ilonggo. I continue to push for that. No? As a matter of fact, kinahulat ko lang ang official nga written letter nga ginapaobra ko sa aton City Legal, but I have already sent text messages to the secretaries in the IATF, to Secretary Mon Lopez of DTI, and to their undersecretaries, no? Vega and Densing. Magluwas sa 30-bed modular hospital nga ipatukod sang Iloilo City Government. Pag-aumpisahan naman ang konstruksyon sang 44-bed modular hospital gikan sa Department of Public Works and Highways. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Vaccination rollout sa syudad sang Iloilo ang nagapadayon. 55.68% na sang target population sa syudad ang fully vaccinated. Wala nagauntat ang pagpanikasog ni Mayor Jerry Treñas nga mahilway ang syudad sang Iloilo batok sa pamahog sang COVID-19 virus. Gani nagapadayon ang pagpakigangot sini sa national government nga makakuha sang bastante nga supply sang COVID-19 vaccine para sa syudad. Aktibo sa gihapon ang pagpatigayon sang vaccination rollout kagiban pa nga programa sa syudad. Madamo na sa mga Ilonggo ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine. Isa sa mga rason kung nga amat-amat man nga naganubo ang kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. Kahapon, Oktubre 14, nakarecord ang syudad sang 42 ka mga individual nga nagpositibo sa COVID-19 virus. Kung sa diin isa dire ang returning resident, isa ka apor kag isa man ang napatay. Napanubuan man sa General Community Quarantine ang status classification sang Iloilo City, epektibo Oktubre 16 tubtob 31. Dasig ang aton nga pagbakuna, labi na gid nga ini nga mga sinemana. Kag sige man akon pangayo didto sa ila sa IATF, may manugabot nga 17,000 nga Pfizer, may maabot 30,000 nga Sinovac, kag gapangayo pa ko dugang nga Pfizer kag Moderna. Gindayaman sa mga kaingod nga probinsya kag munisipalidad ang pagtinguha ni Mayor Jerry Treñas sa padayon nga paghatag solusyon sa halit nga dala sang pandemya sa syudad. Sa pinakauli nga vax report sang Iloilo City Government, 55.68% o kon 292,339 na ang fully vaccinated, kag 63.89% o kon 335,417 na ang nakabaton sang first dose sa syudad sang Iloilo. Ginatingwan man sang alkalde nga maumpisahan na ang pagbakuna sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Ginahulat na lang ang ghost signal sang IATF. Well, hopefully by that time, tugta na kita para sa mga minors. Luyag man sang lokal nga panguluhan nga mapadasig ang paglabot sang syudad kag probinsya sang Iloilo sa herd immunity. Divine